Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love, and sends those who hear to bring the message to ang gugma kag kaluoy sang Ginoo sa gihapon nagapadayon bag-o kaangay sang kaagahon pat-od kaangay sang pagbutlak sang adlaw mga hinigugma maghigugma anay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios ang nagahigugma anak sang Dios kag nakakilala sa Dios ang wala nagahigugma wala makakilala sa Dios kay ang Diyos, gugma! Ang Diyos mong akon dalangpan kagkusog, handa sa gihapon sa pagbulig sa tion sa mga kagabo. Kaya hindi kita magkahadlok, bisan patayugon ang duta kay mga bukid, magkaratumba pagkanto sa kadadalman sa dagat. Bisan ang mga dagat, magdaguhob kag magdalag ko ang mga balod, kag mga bakulod, magtayog tungod sa kinagubot. Gabahanan ng pulong sa Ginoo. Ginapasalamatan, ginatanaboy, kagabahanan ng pulong nga nagapahayag yun sa atin. Ang aton Ginoo amogid ang aton kusog siya nga aton ginadangpan siya magahatag sa aton sang kusog kag handa sa gihapon sa pagbulig sa tion sang mga kagamo ang Ginoo wala nagabaylo ang iyang kagabhanan ang iyang pagigugma ang iyaka ang iyang himaya padayon sa gihapon kagya sa tiyon sang kagabo, yara siya nga magabulig sa aton. Kag siya nagasring, ako among Ginoo, wala na sang ibang nga Dios. Hatagan ko ikaw sing kusog, nga imo kinahanglan. Imuon ko ikaw, imuon ko ni agod ang tagsa-tagsa sa bugos ng kalibutan, magkakilalang ako among Ginoo, kag wala na sang iban nga Dios. Ako ang nagtugas ang kapawa kag kadudulman. Ako ang nagdala sang kaayuhan kag karaglagad. Ako ang Ginoo nagahimo sini tanan nga mga butang. Magahatag ako sang pagdaog halin sa langit kaangay sang ulan. Magabuka ang duta sa pagbaton sini kag magaluntad ang kilwayan. Kagkatarungan, ako ang Ginoo, magahimo sini. Gabhanan nga pulong sang Ginoo. Ginapasalamatan ginatod nga iling pumulong sang Ginoo. Of course, iling nga pulong sang Ginoo nga nagasiling sa aton, nga taga niya kita sa bag-o nga kusog nga aton gid kinahanglanon. Nagbaang ginatod nga sa tanan nga naka-experience siya sa Ginoo. Sa tanan nga naka-personal, no? Na naka-inkwentro sa Ginoong Hesukristo. Sa tanan nga nakabati sa Ginoo, nabalad magin, no? Nga matuod ini. Ang Diyos magasarang hatag sa aton kinahanglanon. Kaya sa sinang imo nga pag-inkwentro sa Ginoo, nang imo pagsugata siya face to face, paagi siya bilidon nga pulong, ang iya bilidon nga pulong, ang buhi niya nga pulong, magadala sa aton, sinang pagpahayag. Nga sa Jesus, ang aton Ginoo, siyang anak sang Dios, siyang aton nga Salvador. Amen.
kag ginakilala gid naton siya. Ang inang inkwentro naton nagapakilala gid sa aton nga matuod gid nga si Jesus amo gid ang aton maluluwas. Amen. Siya ang aton maluluwas. Kag aton ina ginaproklamar, aton ginapahayag nga siya ang anak sang Dios nga gidpadala sang abay agod nga luwason kita. Ina nga engkwentro. No? Ina nga engkwentro personal magadala sa aton sinang pagtuo. Kasubong sa natabo sa kaya sa kay San Pedro nga sa napabangkot ang Ginoo sa ila nga mga gitudunan para sa inyo. Pero suno sa inyo, sino ako? Nagsabat si Simon Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak sang Dios nga buhi. Ikaw ang Kristo, ang anak sang Dios nga buhi. Si Jesus nagsabat, bulahan ka, Simon, anak ni Juan, kay ini nga kamatuoran wala ginpahayag sa imo sang tawo kundi sang akon abay sa langit. Kag ako nagasiling sa imo, ikaw si Pedro nga kun sayuran bato, kag sa sining nga bato pagatukuran ko ang akon iglesia. Bisan ang gahom sa kabatayon, hindi makadaog sa iya. Ihatag ko sa imo ang mga yabis ang ginarian sang langit. Kagun ang imog ginadubilian sa duta. Kagun ang imog ginadubilian sa duta. Pagadubilian man dito sa langit. Kagun ano ang ginatugutan sa duta. Ano man ang imog ginatugutan sa duta. Pagatugutan man dito sa langit. Kabahanan nga pulong sang Ginoo. Si Pedro nga balang gid naton no, nga siya gid ang tugyanan si San Pedro ang tugyanan sang aton Ginoo ang prever nga sang iyang mga ginbato niya gid siya tagipuson nga siya amo gid ang gidpadala sang Dios nga abay nga manluluwas ang kalibutan nga magaupod sa iya katawhan. Nakilala ya ina hindi ito nagatawag ang Kristo. No, Kristo manluluwas. Pero ang iba niya ilang ang manluluwas hindi si Jesus. Pero ini ang Ginoong Jesus Kristo. Ya, no? Mga tagad Nazaret, makilala naton Galicia, hindi ito magkagintun anta siya. Okay? Hindi kagintun anta. Ang pagpahayag nga maintindihan ta nga ang si Jesus siya gid ang maluluwas. Ang pagpahayag sina Dios siya gid ang nagapahayag gid sa atin. Amen. Siya gid ang nagbukas ang aton una una nga bal-an ta gid nga si Jesus sang Nazareth amo gid ang ginpadala sang abay. Amen. It is not only the result of our learnings no that we have had knowledge about the person of Jesus. No, that is not hindi mo nang bazihan nga nakilala naton ang Ginoo. Ang imo damo yang nagbasa nanungod kay Jesus. Damo yang nagbasa. No, hindi lang ang mga Kristiyano. Damo nga mga nilamon nga mga tao nga nagbasa sang nanungod sang kabuhi ni Kristo. But yet, they did not experience the very person of Christ. They did not encounter. And, no, wala nila na encuentro ang gahum sa sina ngangalan. Amen. Wala sila ginpahaya kung sino si Jesus. That is why, pwede na matabo sa isa ka binunyagan, pwede na matabo sa isa ka katoliko, pwede na matabo sa isa ka ministro kung pari. Amen.
nga sa tanan nga tao nga nakabasa lang nanungod ka Jesus, but yet they did not experience, hallelujah, an encounter the very person of Jesus Christ. Hallelujah. Nga ginasiling ko ini kay silaman nga mga apostoles nga nagatubang kay Kristo. Si Pedro lang ang ginbuksan ang iyahuna-huna kagintagaan sa pagangup sang Diyos na abay. Amen. Nga si Jesus abugid ang anak sang Diyos na magaluwas sa ila. It is the Father, hallelujah, who created the heavens and the earth, who revealed to them, to Peter, who Jesus is. Ang abay, amoy ang nagapahayag. No? Nga batuod yun nga sa Jesus, siya gidya ang maluluwas. Ginapahayag, ina, grasya, halin sa Diyos nga abay. Gani siling niya dara, bulahan ka, Simon, anak ni Juan. Kay ini nga kamaturan, wala ginpahayag sa imo, sang tao. So personal nga ginambal siya, hindi tao yang nagpahayag sa imo. No? Kagin kilala mo ako nga ako ang maluluwas. Sinyadari, kundi ang akong amay sa langit. Amo ang nagbukas sang imo panguna-una. Amoya ang nagpahayag sa imo. Nga ginkilala mo ako, nga anakilala mo ako, nga ako ang maluluwas. In Jesus' name. So, ariyan ko ang Diyos. It is, no, the Gospel of St. Matthew explicitly explained to us. Ara klaro giya nga ginapahayag sa aton. Na kung hindi sang amay ipahayag sa aton, kung sino si Jesus, bisan ano ta nga tuon. Amen. Bisan ano ta nga tuon. Kay ang amay sa langit, ya, kag ang Espiritu Santo, amoya, ang nagapahayag kung sino si Jesus sang Nazaret. Amen. Kag inagrasya sang Diyos sa aton. Depende sa amay kung sino ang iya pahayagan. Kaya mo man ginsiling niya dri, no, sa libro ni San Mateo chapter 11, ginsiling niya man na dri, nga, siling niya dri sa, na, beginning sa, verse 25, siling niya dri, o amay, ginuos ang lang kaduta, nagapasalamat ako sa imo tungod, kay ginpahayag mo, sa mga di maalam, ang ginlipdan mo sa mga maalam kag may mataas na gintutunan. So mataas na gintutunan ang pagtuon kay Kristo, hindi basihan nga makilala naton siya. Kaysa niya, huo o amay, kaya mo ini ang ibonamutan, ang akon amay, nagtugyan sa akon, sang tanan nga mga butang, wala sing nakakilala sa anak, luwas ang akon amay, kag wala man sing nakakilala sa amay, luwas sa anak, kag ang bisan sino nga luyag ipahayag sang anak ang amay. Amen. Kung sino ang luyag payagan sang anak ang amay. Yan. Kag kung sino man ang luyag ipahayag sang amay ang anak, amo na silang nakakilala, no, sa kay Jesus o kung sa abay na aton Ginoo. Hindi iniprutas sa aton pagtuon. Amen. It is a grace from God. Kasiyaya sang Diyos, kang Diyos, you know, wala gisang may makilala sa iya. Bisan tunan mo siya, luwas lang, kung ipahayag niya ang iya kaugalingon sa aton. Kag siya ya, ang Diyos siya, abo nagahatag siya, nga ma
makilala mo siya. Na siya gid ang magaluwas sa atin. So, amo na ang punto natin, ngang tao lang ang tao gid nga naka-experyensya kagin payagan sang Ginoo. Nabuhi siya. Kagin payagan niya sang Dios ha. Nabuhi gid ang Ginoo. Yan, amo na yang isa atin pa. Amo na mga tao nga luwason niya. And they are not only hearers of the living word, but they are doers. Kinahimo gidyan nila. Ang ila nabatian, kagin pahayag sang Dios, ila ina ginahimo. Why? Because with that personal encounter with Christ, yan, that they'll be there. Manamiging stronghold nila, amoy na ang fundasyon, na isang ilang pagtuo nga nagasilingid, buhi gid ang Dios. Amen. Buhi gid ang Ginoo. Gani, with that personal encounter, with that personal experience with God, then, bisan pasuli-suli, on mo na sila. Ang pareho pala sa mga nagliligad nga gospel, dari, ang bulag to, yung gin, no, nga nakakita to. Mas, alinpas ang pagkataho ya bulagin siya. Pero bisan ano nga pagsuli-suli to yung pamangkod sa iya. Kay matuod gid mo nga na, ang Ginoo Jesus amo ya nag-ayo sa iya. Kag ina nga pag-ayo nagdalagi sa isang pagtuo sa mahal ng Ginoo. So with our personal encounter with Christ, amen. Isa ina nga dako gid ka bulig, no. Bulig nga dako nga nakilala naton nga matuod gid no nga si Jesus amo gid ya ang maluluwas. Kaga you know kag wala lang kita nagapabilin dara no nga sa pagkilala naton sa iya kag giluwas ya kita tungod kay ang iban ginayo ng iban na kabati sa iya tingog kag tungod sina no tagaan kasang grasya. Pagtuo. Pero you know, ang kasulatan nagasilingid, no? Dira man sa libro sang Philippians, masiling niya, kinahanglan, kamo nga may pagtuo sa niya, dari. No? Padayon naton nga, isa aton pa, no? Magpadayon kita sa pagpangabudlay, na may kahadlok ang pagkurog sa paghimpit sang aton kaluwasan. Kay ang Dios among nagapanghikot sa inyo, agod nga maluyagan kag masarangan ninyo ang pagtuman sang iya tinutuyo. Now, sa aton nga pagkilala sa iya, may ginapangayo ang Dios kag kita man magausoy sang dalan sang aton Ginoo. Usuyon naton ang dalan sang aton Ginoo kay sila niya, I am the way. Ako amo ang alagyan. Ako amo ang dalan. Kag ang akon ginasiling kamatuoran. Usuyayo nyo ining kamatuoran. Kag matagaan kamo sang kabuhi. So with that personal encounter with Christ, ina personal ta, no nga, inkwentro sa mahal na Ginoo, magadala sa aton na isang desire no, na makilala pagid natin siya. No. Kag, abining siling niya, ang mga naka-inkwentro na sa Ginoo kang tagaan sa pagtuo, no, dapat siya dra magpadayon kamo sa pagpangabudlay, na may kahadlo kapag kurog sa paghimpit sang inyo kaluwasan. Kay, sa aton personal na inkwentro sa iya, hindi pa kita himpit. No? Hindi pa kita himpit. No? Kaya ang aton kahimpitan dapat yang dapat no nga sila niya magalakat kita kag matubad naton inang kabubuton sang Dios. No? Kag mabal-an ta na, no? Paagi, no? Sa ginahatag ya sa aton, natagaan kita sang luyag.
luyag, no? Kay ang Dios amo nagapanghikot sa aton tagipuson. Agod nga maluyagan kag masarangan ninyo ang pagtuman sang iya tinutuyo. Amen. So inang grasya nga ginahatag sang Dios ato after that personal encounter with Christ, no? Ginayo ya kita o kun nakapatit sang tingog kag dason gintudluan niya kita sang sinang sugo niya, no? Sang sugo niya nga igugmaon naton siya. Ginabuksan niya sa aton nga ang tagsa ka mga tumuluo, may ara gid nga kasugtanan ang Ginoo. Kag dapat siya mabunyagan, kag dira sa kasugtanan nga ida. Nga igugmaon siya sa bugos nga tagipuson, sa bugos nga una-una, bugos nga kusog kag kalag. Yan. Ang pagigugma sa iya, no, amo ida silig niya dira. Kung matuod nga nagigugma kita siya, nagapamati kita sa iya. Kaginatuman naton ang iya ginazilig. Amen. Kagigugmaon naton ang aton isig katao subong sa pagigugma naton sa aton kaugalingon sa talaksan sang gugma ni Kristo. Amen. Kagtungod sina na nabaluan ta na kung ano ang iya nga sugo. Kag yara, no? Sa bulig sa Espiritu Santo nga nagpanghikot sa sulod naton, dira sa sulod naton tagaan kita sang luyag nga masarangan naton ang pagtuman siya tinutuyo. Amen. Hallelujah. So my brothers and sisters, napasamatan ginatan malang Ginoo no nga kun ikaw ginpahayagan niya kag nakilala mo siya siling sang liwat siling sa libro ni San Mateo, hindi ang tao ang nagpahayag sa imo, kundi ang Diyos nga Amay ang nagpahayag sa imo kung sino si Kristo. Kag ang si Jesus, yan, no? Kung nakilala mo man ang Amay, ina tungod ginpahayag sang anak sa imo kung sino ang Amay. Hindi ina prutas sang imo paghibakas. Amen. Kundi grasya ina sang Ginoo. Hallelujah. Nga ginhatag sa aton. Amen. Kag ikaw nga ginpahayagan, makasilinggid ikaw. Nga ang pulong sang Dios diri sa libro ni Isaias nga nagsiling, ako mong Ginoo, wala na sang iban nga Dios. Adagan ko ikaw sang kusog nga imo kinanglanon. Himuon ko ikaw. Himuon ko ni agod ang tagsa-tagsa sa bugos sa kalibutan. Makakilala ang ako amo ang Ginoo kag wala na sang iban nga Dios. Ako ang nagtuga sang kapawa kag adudulman. Ako ang nagdala sang kayuhan kag kalaglagan. Ako ang Ginoo nagahimo sini. Tanan nga mga butang, maghahatag ako sin pagdaog, halin sa langit kaangay sang ulan, magabuka ang duta sa pagbaton sini, kag magaluntad ang kalwayan kag katarungan. Ako ang Ginoo, nagahimo sini, kanagapati ikaw. Ako ang Ginoo, siyang maghari sa aton tagipuzoon, nabalaan gid naton, napaluntaron niya gid ang katarungan. Nabalaan gid naton, no? Ang ginasiling diri sa Salmo 46, ang Diyos among aton dalang pangkagusog, handa sa giyapon sa pagbulig sa tion sang mga kagamo. Balan mo gid, ina, ng Diyos, hindi kabalong magbutig, kagun magdangop kita sa iya. Hindi ya kita pagpabayan. Bisan ano ang pagkakinagubot dira, kung magdangop kita sa Ginoo nga aton eksperensyan, siya ang magabulig sa aton. Gani, siringa, hindi kita magkahadlok. Bisan patay ugon ang duta, kag ang bukid magkalatumba pagkadto sa kadadalman sang dagat. Bisan kun ang dagat magdaguob, kag magdalagko ang mga balod, kag ang bakulod magtayog tungod sang kinagubot. Hindi kita pagpabayan sang Ginoo. Gani, siringa, may isa kasuba, nga nagadalas ang kalipay sa syudad sang Diyos. Sa balaan nga balay sang labing mataas. Siling sang libro sang Korinto, balay kamo sang Diyos. Kamo balay sang Diyos. Amen.
kag siya nagapuyo sa inyo. Siling sa libro ni San Juan, ang tubig, ang suba sang tubig nga buhi, magailig gikan sa inyo tagipusoon. Amen. Ang tubig nga buhi, magailig, ang suba sang tubig nga buhi, magailig dira sa sulod sa inyo tagipusoon. Kamagakuha sa inyo kapungaw, magakuha sa tanang nga kauhaw, ang Espiritu Santo, yara nagapuyo sa inyo tagipusoon. Siya ang suba sang tubig nga buhi, na magadala sa aton sang kalipay. Siya magaupod sa aton, kag siya nga yara sa aton, ang magahatag sa aton sang kusog. Amen. Hallelujah. Matuod gid ngang Dios nagapuyo sa aton. Kag indi gid kita niya pagpabay-an. Amen. Bisan ang mga kapungsuran ginakugmat, ang mga ginarian ginatayog, ang Dios nagadaguhob kag ang duta nagakapugday. No? Ang Ginoo nga makagagahom kaupod naton, ang Dios ni Jacob aton dalangpan. Patihan naton ini nga sa aton personal nga experience nga matuod gid ng Dios nagapabilin sa aton. Ara siya dira kag siya magahatag sa aton sang katawhay. Ang Dios nga aton nabatian, ang Dios nga aton naengkwentro, ang Dios nga nagpahayag sa aton nga sa Jesus ang iyang espiritu yari sa aton. Hallelujah, nagasilinggid sa aton. Siya magahatag sa aton sang kalipay, sa tion sang kinagubot, sa tion sang kinaggamo, sa tion, hallelujah, sang mga kahadlok nga ginatubang. Kung kilalahon naton nga yara siya sa aton, kwaon yung tanan nga kahadlok. Ibayo naton. Ano kamot? Ginoo, salamat nga badamo. Ikaw nga nagapuyo sa amon. Ginapasalamatan ginamon. O Ginoong Hesus, ang imo espiritu. Ikaw nagpahayag sa amon, o Ginoo. Nga ikaw ang abon maluluwas. Ikaw ang ginpadala sang amay. Agod ang silot sang sala nga yari sa amon. O Ginoo, nga amon ginhimo nga mga kasalanan. Imo gin baton, kag imo gin ako dira sa krus, agod kami mahilway. Kagkuha o nimo, inang kabugat nga yari sa amon konsensya. Kag islan mo ini, sang imo nga kalipay, o Ginoo, kalipay sang imo salbasyon. Ginapangayo namon o Ginoo, ngang kalipay sang imo kaluwasan, ipabilin sa amon tagipusoon, kag sa amon una-una. Kinahanglan namon ini o Ginoo, kag ang imo espiritu magadala sa amon sang kusog kag kaisog, nga nagakilala gid nga ikaw yari sa amon kag dili mo kami pagpabayan. Ginoo, ikaw ang amon kaisog. Ginoong Hesus, ikaw ang amon kusog kag ikaw yari sa amon. Ginoo, ginapabutyag namon Ginoong Hesus nga ikaw ang Mesiyas. Ikaw ang amon Ginoo. Wala namon ini ginakauya Ginoong Hesus, ginabaton ka namon nga amon Ginoo kag amon maluluwas. Ikaw ginpadala sang amay agud to sa pagluwas sa amon. Ikaw ginpadala sang amay sa pagkuha sang amon sala. Gani patawara kami sang amon kasalanan o Ginoo. Kuha ay ni tanan o Ginoo. Ginasikway namon ang yawa, ginasikway namon ang kalibutan kag yang pagtudlo kag ikaw lang ang amon ginabaton nga amon Ginoo kag maluluwas. Ginoong Hesus, ginahatag namon sa imo ang amon kabuhi. Ginatugyan namon ini kag ikaw na maghari sa amon kag sa pagbato namon sa imo ang bag-o nga kabuhi o Ginoo. Naging bag-o kami nga tao kag ang daan wala na kag ikaw na ang imo espiritu amo na ang maghari sa amon. Ikaw o Dios ang imo espiritu amo na magdirir sa amon kag subong nagahatag sa amon sang pag-ayo. Pag-ayo nagadala sa amon sang batasan nga Dios nun. Ginaklaim namon ina o Ginoo nga iboy na subong ginahimo sa amon kag nagapangamuyo gid kami o Ginoo para kay sister kay manang bata i-bless magid siya o Ginoo. Kay sister Vicky ginaklaim namon ang iyang pag-ayo pudman o Ginoo sa tanan nga kinanglano ni nang Carmela. Ginaklaim ginamon o Ginoo, gina-release ginamon o Ginoo inang gahom sang imo pagkabadaw nga bangidyara sa ilan. May ari subong nga Joens nga ginatandog ang Ginoo sa ngalan ni Jesus ang Nazareth. Ginamandara naman ang Joens nga sa ngalan ni Jesus, be healed in the name of Jesus. Hallelujah. Ihulag lang sa mga inang mga joints kaya na ginatandog ina sang Ginoo pati na mga muscles sa ngalan ni Jesus sang Nazareth ang Ginoo amugid ang nag-ayos ina nga joints. In Jesus' name. Amen. Ginaklaim na ito
Hallelujah, pagidait para kay Brother Francis. I-bless mo siya, Ginoo, para kay Edcom. I-bless ka gar ni Jesus. Agar, kapiyot ka Jesus. I-bless ka gin ni Jesus. Amen. Apo man si kano, bless kano ni Jesus. Hallelujah, pod kay Tadem. Hallelujah, siya na isang. I-bless ka na isang. Amen, siya na ipasing. Kina-claim din natin sa mong ngang Ginoo. Kaupod din natin. Upod kay si Sir Gina. No? Upod sa, kada si Sir Philadra sa DPWH. I-bless ka mo sa Ginoo. Upod na kay Sister Victoria Jess dira sa San Joaquin. No? Kag sa tanan ng mga kauturan sa bilog ng kalibutan nga nag-upod subong sa aton programa, nga nagpadalagi dira sa inyo prayer request, kag nag-upod gid kamo subong, ginaklaim gid naton subong, ng presensya sang Espiritu sang Ginoo nga yara nagawulag sa aton. O Ginoo, salamat gid, ginarelease naton ini sa imo, kag ginaklaim naton niya presensya, magadalas ang imo kinanglanon. Hallelujah sa imo Espiritu, kag naglawas nga nag-aayo sa imo. In Jesus' name, i-bless man ang city mayor, i-bless mong among governor, i-bless mong tanan ng mga mayors, ang tanan o ginawa mga frontliners, subong nga ginagamit mo, o ginawa mga police nga kinanglanggid sang kabakod man, o Ginoo, ang mga doctors, mga nurses, o Ginoo, mga barangay captains, o Ginoo, ang tanan ng officialist kayo mo ginagamit, subong, ginapangayo naman, tagaay sa sang kabakod, proteksyonan mo sila, o Ginoo, tagaay sa sang mayong alawas, o Ginoo, ginaklaim ganaman ang imo espiritu, magadala sa imo dugo sa pagproteher sa ila. Dabo nga salamat, i-bless man, o Ginoo, si Takarmen, i-bless mo siya, o Ginoo, kanya, bana nga sila layo. Dabo nga salamat, Ginoo, kaya ginapangayo naman, tagaay sa himpit, himpit, o Ginoo nga kaalam, o Ginoo, hallelujah. Ang presidente, ang vice president, ang tanan ng mga governors kag mayors, ang mga senators kag congressmen, Ginoo, taga-isa sang himpit ng kaalam, kag tumanon nila o Ginoo, ang imusugo. In Jesus' name, in Jesus' name, matunan talang sabong, inang grasya, no, sang paghulag sa Espiritu sang Ginoo. In Jesus' name, amen, amen at amen. You know, this program is being brought to you by our friends, no, and partners. Sang ang Diyos ko ang Taiwan chapter na upod na kay Dindin kag Arman Ferrer kag Sister Cheryl Idhan or Giko. Umatid sa buhay ng Diyos kag ayo kag kabay pa nga na experience yan tagid. No? Ang proseso sa ginuobisan pa sa atin nga pagpupod sa Santos nga Rosario. Kag ang Ebanghelyo na nagasilingid sa atin diri sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa tapos sa to may piyesta ng mga Hodeo kag si Jesus nagpa Jerusalem. Dito sa Jerusalem, malapit sa puerta sang Karnero. May panong nga ginalibutan, may punong nga ginalibutan isang lima ka portiko. Sa Hebreo ini nga punong ginatawag Bitsada. Madamo nga mga masakiton ang nagailigda sa portiko. Mga bulag, mga piang kag mga paralatiko. Nagulat sila nga maghulag ang tubig, kay may tion nga ang anghel sang Ginoo nagapanaog sa punong kag nagatublag sang tubig. Ang nauna makalusong sa punong, sa tapos matublag sang anghel ang tubig, mag-aayo sa bisan ano nga balatian niya. May isa ka tao dito nga nagamasakit sa sulod sa 38 katuig. Nakita siya na Jesus nga nagaigda dito, kag naibuluan niya, nga mga tao nagamasakit ano, sa among kadugayon. Gani nagsiling sa Jesus sa iya, luyag ka malamag-ayo. Ang mga sakit o nagsabat, Sir, wala sin tao nga nagadala sa akon sa punong kag ang tubig ginatublag. Samtang nagatingwa pa lamang ako sa paglusong, ginaunahan ako sang iban. Sa Jesus nagsiling sa iya, bangon ka, dalang ibabanig kag maglakat. Sa gilayon, nag-ayo ang tawo sa iya masakit. Gindala niya ang iya banig, kag naglakat. Nanabo ini sa adlaw sang inugpaway, gani ang mga pangulo sang Hodeo, nagsiling sa tawo nga ginayo. Adlaw ini nga inugpaway, kag batok sa atong kasuguan, nga magdala ka sang imo banig. Nagsabat siya, ang tawo nga nag-ayo sa akon, nagsiling sa akon, dalang imo banig, kag maglakat. Ginpamangkot nila siya. Sino bilang tao nga nagsugo sa imo sa pagdala sang imo banig kag sa paglakat? Pero ang tao naging ayo, wala makakilala kung sino yadto
kay si Jesus nakali na tungod sa madamo ng mga tao sa sadto nga duog. Sang ulihi, nakita siya ni Jesus sa templo kag nagsiling sa iya. Kita mo, maayo ka na karon. Hindi ka na magpagkasala kay base malaid pagid ang manabo sa imo. Dahil ang tao naglakad, kagyagin sugiran ang mga pangulo sa mga Hudyo na si Jesus amo ang nag-ayo sa iya. Tungod sini, nagsugod sila sa pagingabot kay Jesus tungod kay nagpang-ayo siya sa adlaw nga nagpaway. Gani si Jesus ang sabat sa ila, ang akon abay wala mag-unta, nag-auntat sa pagpang mga budlay, kag ako dapat man magpangabudlay. Tungod sini, ginambal ni Jesus, nagatingwa sa ing labi pagid ang mga pangulo sa mga Hudyo sa pagpatay sa iya. Kay hindi lamang naging lapas niyang kasuguan sa adlaw ngayon nagpaway, kundi nagsiling pa siya na ang Diyos amagid ang iya kaugalingon nga may kagtungod sini nagapakigtupong siya sa Diyos. Ang gamhanan nga pulong sang Ginoo. Ginapasalamatan kita ng buhi kagaman ng pulong nga nagpadayon kin sa pagtudlo sa atin. Nagtingwa sing labi pagid ng mga pangulo sang Hudyo sa pagpatay kay Jesus, kay hindi lamang nga ginlapas niyang kasuguan sa adlaw sa inagpaway, kundi nagsiling pa siya ngang Diyos abagid ang iya kaugalingon nga amay. Kagtungod sini, nagapagigtupong siya sa Diyos. Wala sa may makatupong sa Ginoo. Wala sa may makatupong siyang sinuman nga mga, siling sa kasulatan, sa ginambal niya ni Jesus, nagpagigtupong siya sa Diyos. Kag wala gid sa makatupong sa Ginoo, gani sa paggambal sa Ginoo, no, nga siya anak sang Diyos, sa atong paginako niya, nga siya Diyos. Kay wala siya makatupong sa Diyos. Gani gid ako gid ni Jesus, nga siya Diyos. Amen. So, kag tungod kay siya Diyos, pwede yagid, pwede yagid niya, no? Siya makahimo sang daan nga bag-o. Kay siya Diyos. Amen. Siling niya, nagandom gid ang Ginoo nga pakadaanon niya ang atong kasugtanan nagibuyad niya kay Moses. Kag magahimo siya sang bag-o nga kasugtanan. Kag sa kasugtanan, sa tagsa kakasugtanan nga ginahimo sang Ginoo, may ara gid nga mga kondisyones. Kasi sa sinang a kondisyones, kun mahimo mong kondisyones nga ina, ang iya panghako, ang iya saad sa pagbulig, mahanabo. Amen. Kag ang mga nagatuman sa sinang kondisyones nga ina nga ginpangakuan niya, agud to nga may assurance sila, ang aton Ginoong Hesukristo nagmarka sina, ginselyuhan niya ina nga iya nga pangako paagi sa iya dugo sa iya nga kamatayon. Ang dugo kabuhi. Gani sa ginula niya iya nga dugo, amo ina siya ang nagsilyo sang covenant na sang kasugdanan nga ginhimo ni Jesus sa aton nga mga Kristiyano. Kag kunsundon naton, no, ang inang kondisyones sa iya kasugdanan. Ang kondisyones sa kasugdanan nga ina, nga igugmaon naton siya sa bugos, katagipusan bugos, kakalagbugos, kaispirito kabugos, kakusog, kagigugmaon naton isig katao. Subong sa pagigugma naton sa aton kaugalingon sa talaksan siya nga krus. Ang iya nga kondisyon, mangin anak kita sang Diyos. Amen. Bangin anak kita sang Ginoo. And nabalaan gid naton nga ang ina nga kondisyon ginapatabo sang Ginoo kay sa Jesus Diyos. Amen. Diyos siya. Kaga kung ano man ang iyagin pangako sa mga kondisyones ngay na pwede yagin mahimo. Kag hindi siya kabalo magbutig sa yagin saad sa aton.
Amen. Kag tungod ang Ginoo Dios, sarang ya mahimo. Ya, ang kag mapahayag niya, ma-interpretar niya kung anong buot silingon, sang adlaw ngay nagpaway, nabisad pa, nga ang ginayo niya, ang masakiton, nga naga, no, masakit siya, no, sa sulod sa 38 katuig, nga siling sa mga Diyo, tinga ginayo mo siya, na sa adlaw gid ngay nagpaway. Pero you know, kay Diyos siya, gusto ilang ipagkita nga ang paghimo, ang paghatag sang kabuhi, ang pagbulig sa isig kataw, ang paghatag sang kabuhi, ang pagkuha sang kabudlayan, tungod sang sala. Amugid ang ginkari diri ni Kristo, nagkari siya diri sa pagbuhi sa aton, nagkari siya diri sa pag-ayo sa aton, nagkari siya diri sa pagbulig sa aton, kita ngayara sa kainaan. Gani, gusto ilang ipahayag sa aton, ngang tanan nga nabudayan kaginabugatan, ang tanan ngayara dira nga nagamasakit. Ang Ginoong Jesus, nagkaridri sa pagbulig sa aton, sa paghatag sa aton sang kampuhi, kagbulig halin sa amay sa langit. Hallelujah! Kag tumanon niya ina, tumanon niya ina, ibayaw sa mong inyo kamot. Ginoo salamat gid kamadamo. Ginoo salamat gid kamadamo. Ikaw subong Ginoo nga nagahari sa among tagipuson. Ginapangabay namo no Ginoo nga sa gahom sa iyong presensya. Tanduga subong ang mga kauturan nga nagupod sa sining nga programa. Subong nga ginsilig mo sa masakiton nga paraltiko sa sulod sa 38 katuig. Bangon ka, dal ang ibubanig kag maglakat. Nagapatigi kami nga ikaw gihapon ang pulong sang Dios nga nagaagi sa amunto nga magbangon ka. Matunang pag-ayo sa ngalan ni Jesus sang Nazaret. Ang pulong sang Dios nagasiling nagkarisya diri sa pag-ayo sa aton. Kasubong sining berolatiko nga ini nga na halos ano. Saling niya gusto yung mag-ayo. Wala siya nabadaan sa paglaom. Amen. Sa gihapon nagtuo siya na isa kaadlaw siya kabuhi, makalusong isa sa tubig. Hallelujah. Kagtungod sa inang iyang paglaom kapag tuo, ginpatabo sang Ginoo ang iyang ginapangita. Gani sa sinigid na tinion, ang presensya sang Ginoo nga nag-aagi sa mo, magadalagin sang kayuan sa imo, bato na ang ibo na pag-ayo. Sa ngalan ni Jesus sang Nazaret, magbangon ka. Hallelujah. Bato ng kusog sang Ginoo sa imo nga pagsalig subong nga sa Jesus nag-aagi sa imo. Bato na ang pag-ayo. Bato ng bag-o nga kusog sa ngalan ni Jesus sang Nazaret. Amen. Amen kag amen. Hallelujah. Madami nga salamat Ginoo. Ginoo salamat kay madamo kag ginarelease gid namon og Ginoo subong inang iyong presensya sa pag-ayo sang bugos kay Mang Carmela kag sa tanang makauturan nga nagapod subong sa sining nga programa. Hallelujah sa ngalan ni Jesus, gar bato ng pag-ayo, nay pasayng bato ng pag-ayo, nay isang bato ng pag-ayo kag sa tanang nga nagapod gid sa sining programa. Ginaklaim gid namon. Hallelujah Ginoo. Hallelujah. Tanan nga nagapod subong sinang Martha, si Sir Jenna, i-bless mo sa tanan nga nag-upod gid sa sininga programa. Ginaklaim naman ng Ginoo ng iyong presensya magapabilin sa ilan. Salamat gid Lord. I-bless o Ginoo ang mga mayors, ang mga congressmen, kag councilors, ang governors. I-bless mo Ginoo ang tanan o Ginoo. Hallelujah nga gintagaan mo sang sining iyong ginawa poder o Ginoo sa sining sa pungsod Pilipinas. Ginapangayo ginamon. Hallelujah. Bendisyonan mo sila, ginapangayo, ginamon. Tungod sa krus ni Kristo, o Ginoo. Halin sa presente ka sa tanan, o Ginoo. Naging tagaan mo sang obligasyon. Tagaisa sang himpit mga kaalam, o Ginoo. Your spiritual, o Lord Jesus Christ, wisdom. Hallelujah, ihatag mo sila. Agad magdaman, idi, ang pungsod Pilipinas. O Ginoo, sa imong kaalam, kag ang tanan, o Ginoo, magabalik sa normal. Patawara sa gihapon ang pungsod Pilipinas kag ang bilog ng katawan tungod sang imong krus Ginoo. Kag tagaay sang pag-ayo ang imong katawan sa bilog ng kalibutan upod diri sa bilog ng Pilipinas kag Western Visayas. In Jesus name,
Amen, amen at amen. Matunod na lang ang pag-ayo sa ngalan ni Jesus. Dumdumon naton nga kita, templo sang Ginoo, ang Diyos kaupod naton. Kag kun sa inyo nga, sa mga kauturan nga gratandog sang Ginoo, ako tumapadayon naton ni naton programa. No, sa radio, sa television, sa Facebook. Pwede nyo gid, no, ipadala ang inyong nga ang inyong nga mga tithes and offerings. Agutong padayo naton in programa naton diri, no? Diri agutong mabatian nyo ang ining aton nga tingog, no? Nga nagadala sang pulong sang Dios. Pwede nyo gid padala ina pagi sa Parwan kan sa Lolier, okay? O kung sa anuman nga sahi nga mga padala, no? Pera padala. Okay? Ari lang kita diri sa Ibawan Norte ng aton opisina, pwede niyo gid padala. Okay, o kun pwede niyo man ipadala paagi sa, no, sa Palawan, paagi kay Sister Natan Fatima S. Tolentino. Okay? Paagi sa Palawan o kun sa Lualier o kun sa ano man dira nga pera padala. Okay? No, paagi niyo ipadala niyo kay Fatima S. Tolentino. Ang globe number 0917-592-0537. So dito natin na ang globe 0917-592-0537. Kag ang smart, no, number, no, ni Sister Fatima Tolentino, 0920, okay? 0920-281-4438. Sulitin ko ha, ang smart. 0920-281-4438. O kung pwede niyo man ipadala, no, kay Jimmy T. Galban. J-I-M-M-Y, Jimmy T. Galvan, no? G-A-L-V, na Victory, A-N. Okay, padala nyo ang iyang smart number, 0910-2740-728. So dito dito ng smart ni Jimmy Galvan, 0910-2740-728. Pwede niya na, no, gabiton ina ng numero. Okay? Agudya, sila ang sila ang magkuha sila sa inyo ginapadalaan. Kag gina-claim gidaton nga ang Ginoo padayon magatandog sa aton pangamuyuan tagid ang aton gobyerno. Matagaan sila sang himpit nga pagtu, himpit nga kaalam sang Ginoo. Kaya mo nang aton kinanglanon nung matagaan sila sang himpit nga kaalam. Kay kun may ara sila himpit nga kaalam, yara na magakabuhi kita, no, sang nga mahida iton. Silinya dari ni gugma ko nga mga utod, hindi ka mo magpabuang sa iban. Ang tagsa kamaayo nga dulot, gimpit nga bugay, nagagikan sa langit. Halin sa Diyos, nga manunuga sang langit nun nga mga kapawa. Wala siya nagabaylo, o kung may landong sa pagbaylo. Okay? Gani ang gimpit nga kaalam, nagahalingid sa aton mahal nga Ginoo. Amoy ng aton kinahanglanon. Kag silinya, silinya diri, mayara ba na sa inyo nga maalam kag may nang panon kinahanglan pamatud-an niya ini paagi sa iya maayo nga kabuhi. Yan, kung may ara siya nga kaalam, pamatud-an ini sa iya maayo nga pagkabuhi kag maayo nga binuhatan nga nahimo nga may pagpaubos kag kaalam. Pero kun ang inyo tagipuson tama kamo kahisa, may nakiton kag mayayahon ti indi kamo magpabugal kag magbinutig batok sa kabaturan. Ini nga say isang kaalam wala nagagikan sa langit kundi iya ini sang kalibutan.
yawan on ini kag indi espirituhanon. Kay kundi in may kahisa kag pagkamaiayahon, may kinagamuman kag tanan nga say sang kalaot. So makita mo, no? Kung ang kaalam sang Dios yara, yari, amoy ning matabo. Pero, una sa tanan, ang kaalam nga gikan sa langit putli na iya, no? May daiton man ini, malulo, may inabyanon, puno ini sang kaluoy, kag nagapatubas sang maayo nga mga buhat. So, amo ina siya ang ato ni pangamuyo sa aton mga lideres. Pangayuan naton sila, natagaan sila sang himpit nga kaalam. Kay kung mayara ina sila, ang kaalam nga gikan sa langit, putli, may daiton man ini, malulo kag mainabyanon, puno inisang kaluoy, kag nagapatubas ang resulta sini, nagapatubas inisang maayo nga mga buhat, wala inisang pinilian, kag pagkasalimpapaw. Ang kaayo, amo ang patubas sa mga binhi, nga ginatanom sa pagidait, sang mga nagapanghikot sa pagidait. So, buligan tayo ni sa aton nga mga pagpangamuyo, nga tagaan sang himpit, langit nun nga kaalam, ang tanan nga yara sa puder. Kay kun may himpit sa nga kaalam, halin sa Ginoo, hindi ina maiayahon. Hindi para, hindi ina yan nagahatag, no? Ang, you know, nagadala ina yasang pagidait, kagkauswagan ang resulta sina. Pero, kon inang kaalam sa linya dara nung nagalin sa taho tawhanon ang inyo tagipusoon kuno tama kaisa may nakiton kag mayayawon ti indi kamo magpabugal kag magbinutik batok sa kamaturan ini nga sa isang kaalam nagagikan wala nagagikan sa langit kundi ini iya sang kalibutan yawan od ini kag indi espirituhanon. So, buligan na gini pangamuyo, ha? Nga tagaan gid sang himpit nga kaalam ang nagadumala subong sa aton. Kay kun ara na ang kaalam nga langit nun sa ila, magaresulta ini sang kaayuan tadan sa aton. Ginailisugta naton ini, ngang tanan nga ara ang mga lideres naton, pagi sa dugo ni Kristo, tagaan sila sang kaalam nga Diyos nun. In Jesus' name, kagang tanan magin maayo sa aton. Madamay salamat. Kaga, no, padayon naton kinanglan gid you know mga buyo gid kita sa community sang Dios Gugma kun mahimo pa lang kun lapitay man lang kamudra. Hallelujah. Magbinuligay gid kamo. Okay? Sa kinabuhon subong magbinuligay gid kun wala dang isa sang kun wala dang isa sang asin kun may ara ka san sabon na subong nga magbulig karga sang iya nga kinanglanon. Amen. Magbinuligay gid no sa tion sang kinawad-on. Kag of course yara man magbinuligay kamo hindi lang sa kinanglan niyo physical kundi sa inyong pagpangamuyo. Dumdumon naton ang pangamuyo ni Silas kag ni San Pablo samtang ginatrangkahan sila samtang yara sila sa selda nangabuyo sila sa gugot kag ang prisuhan naguba ang prisuhan. Amen. Tungod sang ilang pagdayaw sa Dios, tungod sang himpit nilang pagpangamuyo, ang gahom sang pangamuyo sang duwa o kun tatlo naguba sang selda. Ang aton pangamuyo, kunyarang imaya sang Dios ang nagakibon subong sa aton. Ang lockdown subong. Amen. Gubon na sang Ginoo kunya presensya yara sa tunga naton. Kay tagaan sang kaalam ining aton ang aton mga lideres, aguto kuwaon ini, gabiton sa sang Ginoo, nga kuwaon ini ang riyas at lockdown. Kay balaan gid naton kung sige ini lockdown. Hallelujah. Ang tanandra, no? Hala, bantay. Anagabantay dra, kapuyon, ginayataho, ina siya. Imbes nga wala sila sang balatian, mangin balati, ano na, kay ang ilang resistance na. Hallelujah. No? Kaapoy ba no? So ang ilan ng resistance, magagamay, no? Magin ang ilang, wala sa resistensya. No? Bisa sa pagbantay lang daratanan. Hallelujah, sila man mga magin masakiton. Kag amuna na, no? Imbis gamay ang aton nga problema, no?
Parehas sa mga nurses kag doctors tungod sa kakapoy nila. Bisan wala sila COVID, ha? Bisan wala sila COVID-19, tungod sa nag-low resistance sila, tungod wala na pauhay, anong natabo? Kundi takpon ka sa pneumonia. Amen? Kulang tulog mo, kulang resistensya mo. Bisan wala pa na yung COVID-19. Basta ang tao, ganit, wala pauhay, wala kaon, natulog, takpon ginaya, maluya ginayang iboya nga. Yan. Resistensya mo, takpon ka ginaya sa plema. Amen? So, pagamuyo, tagin na yan, no? Kag, nagtawan nyo ba, ining COVID, ang ining pag, hindi takagwa? Kaya mga tao, kung wala kanon, kung ang tao wala sang kanon, anong matabo, dara? Kung wala sa kanon, galuya sila, galuya, galo resistance, sige, wala ka sang kanon. Nakuha niyong punto. Kung wala ka sang kanon, wala kay bakal, vitamina, kay wala ka obra. So, mga dugang niya masakit. Dugang niya masakit. Nung kung wala ng tao sang kalanon, kay wala na resistensya sa lawas, ha? In Jesus' name. Amen. Hindi ka wala, kulang wala pagkaon mo. Kagagasulod sa una-una mo, nervyos, dugay-dugaya. Bisan wala ka masakit, kay wala ka sa pagkaon mo. So, ama ko na yan, ang ibang din sa ato, na kung hindi makaobra, wala sa pagkaon. Di, ama ko na, kung wala ka kalanon, ang resistensya mo. Wala na. That is why, ipangamuyo tagid ini, no? Matagaan gid ang gobyerno tas ang kaalam. Ngang lockdown gini makuha na sa gilayong. Agudto ngang tanan nga tao makaobra, kag makakaon sila sang maayo. Kay kung wala kagani sa kinan-an sang maayo, nagtawagan, lower ba ang imo resistance? Dear Lord, yung pangayo kami, taga-isang kaalam ang amon gobyerno. O Ginoo, sa mga pamaagi, o Ginoo, nga makaluwas sa amon tanan. Ginapangayo namon ini, o Ginoong Hesus, kanagasaligid kami, ngayara sa imo ang tuman nga kaalam, ihatag ini sa amon mga lideres, kagbindisyon niya ang tanan nga panimalay nga Pilipinon. Tagua kami sa imo dugo, kaginaklaim ka naman ang imo dugo, o Ginoo magatabog sang sinang salot nga ina ang COVID-19. In Jesus' name, kaginaklaim naman, o Ginoo, ang imo pagpruter, ang imo dugo, kang imo espiritu magapabilin sa tagsa-tagsa. In Jesus' name, Amen. Amen, kag amen. So, padahin kita sa pagpangamuyo, ha? Madaming salamat. Ako si Brother Edwin. Giyapon na kasi rin ang Diyos. Goodbye.